Mayong hapon, ako si Gertrude Charlatan. 26 kalalaki arestado sang gin-raid sang kapulisan ng pauwakan sang manok sa Barangay Pandak, Pavia, Iloilo. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Bangod gutok sa presuhan, sa sulod na lang sang police station, nagtinera samtang nakaposas ang pila sa 26 ka mga kalalakinhan nga nadakpan sang Pavia Police sa raid nga ginpatigayon sa iligal nga pauwak sa Barangay Pandak, Pavia, Iloilo kahapon. Ginapahayag hindi magnubo sa isa kagatos ang nagtambong sa pauwak, apa akadamaan ang nakapalagyo. Kaangot sini na recover man ang 15 ka mga hulong nga manok, improvised cockfighting rings kag 10,000 pesos nga pusta. Sunod sa Pavia Police, may impormasyon sila nga nabaton sang tinalikdan nga semana nga may illegal nga pauwak sa lugar. Sang ginvalidate, positibo nga may illegal nga aktibidad. Dito po sa Pavia, wala po tayong dito, wala pong registered cockpit. So any cockfighting events dito sa Pavia is illegal because wala po tayong registered cockpit. Bisan wala sang bulangan, may pauwak sa lugar tag sa kasimana sunod sa kapulisan. Every Sunday, siniset nila. So pagka set nila, so dyan sila nagkikita-kita sa compound na pinagredan natin sa may Barangay Pandak. Ginpayag naman sa mga ginpang aresto nga wala sila naglaom nga madakpan. Lingaw-lingaw bla. Pusta ka 100, ituyan mo kadlaw ko ni palaw ko na. Lo pasalig man nga way mo ngono dako. Gintiwaan sa news team nga makuha ang bahin ni punong Barangay Pinky Siason sang Pandak, Pavia, apang didto pa ini sa Baguio. Nagapangatubang ang mga arestado sa paglapas sa Presidential Decree 1602 ukon iligal nga pasugal. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.